Isa ka masubo nga balita mga dayon. Kaya nga kahapon, nakita ko sa may Raffy Tulfo in action ang kaso ni John Regala. Sa mga wala nakakilala sa iya, sikat ina siya nga artista, kontrabida sang una. Pero subong, nagakinahanglan na siya sang bulig. Pero artista siya istoryahan. Mga Ilonggo dira sa may Chile, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahintangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Nan, amo to kahapon, isa ka malain nga balita. Kaya nakita ko nga isa ka artista subong nagapangayo na sang bulig. Kaya siyempre siya nagamasakit na. Siguro sang una, sang siya nag-artista, may kulo kwarta ina. Gani, may mga abyan, pamilya, kag kaparyentihan nga iya man ginbuligan. Pero subong nga nagamasakit siya, wala gid sang may nagbalik bulig sa iya. Oh no! Gani kung makita sa amo ang mga videos, daw makapaminsar ka nga ang kabuhi isang tawo is unfair gid man. Hindi nimo mapaktan amo gid ang number 1. Gani ang leksyon dira para sa aton nga mga OFW. Baka-baka obra, wala gid na problema. Pero bes kan ikaw nagabaka-baka sang obra, hindi gid pagkalimtan ang kaugalingon nimo. Baka-baka obra para isuporta sa imo nga pamilya, pero hindi gid pagkalimtan ang imo nga kaugalingon permi. Padala kwarta, pero hindi pagpabayi ang lawas nimo ya. Kay nga wala ka kabalo kung hasta sano ikaw maayo ang lawas, di bala? Subong okay kay ti may kwarta ka. Sige ikaw padala. Ti paano kung magmasakit ka? Kahit isang baka-baka nimo sang obra, kag napabayaan na nimo ang lawas nimo ya. Maayo kung tatapon ka sang imo nga pamilya. Kay maayo gid man ina iya. May ara gid may amo sila nga pamilya, pero may iban man niya nga pabayaan ka na. Gani, isa ka leksyon para sa mga OFW. Hindi na sa mga OFW, kundi sa mga tao nga nagalantaw sini. Wala gid na problema nga ikaw magbaka-baka sang obra. Magpangita sang kwarta para maikaon ka mo kag maisagod ka sa mga bata nimo kag pamilya nimo. Pero dapat unahon mo man ang lawas nimo. Hindi mo gid pagpabayan kaon tudo, inom vitamins. Kay nga wala ka kabalo kung hasta sano ikaw diri sa kalibutan, ibla. Amuin na siya nga kung makalantaw ako sa mga amusin ang pelikula o kung mga gaginawa sa TV, daw somehow ma-feel ni mga blessed ka. Kaya syempre somehow subong, hasta subong, may obra ka, may ginakita ka kwarta, kag syempre healthy ikaw gihapon. Gani, leksyon day, leksyon no, pamati ka mo. Baka-baka obra, pero hindi gid pagbabayan ang kaugalingon nimo niya. Halong kita mga day, especially sa mga OFW sa bilog nga kalibutan. Halong gid kamo permi.